Sa number 2, naga-easy-easy nga pick up sa dalanon, nakuhaan sang video. Tag-iya, nakilala na sang LTO. Natala na nga iga-serbe sang Land Transportation Office Negros Island Region ang show cause order sa registered owner sang pick-up truck sa nag-viral nga video kundi in makita ini nga naga-easy-easy sa dalan kag nagaagi sa opposite lane sakop sa Bacolod Silay Access Road. Nakilalaan sang Intelligence and Investigation Unit sang LTO-NIR ang rehistrado nga tag-iya sang salakyan nga nakabase sa Iloilo City. Sunod sa LTO, ang imbulbado nga salakyan ang ginpaidalom na sa interim alarm samtang nagapadayon ang investigasyon. Nagapakig-angot ang LTO-NIR sa LTO Region 6 agud tigayo na nga maserbe sang show cause order. Ang insidente makaping nga reckless driving o kung isa ka pagsupak sa Section 48 sa Republic Act 4136 o kung ang Land Transportation and Traffic Code suno sa LTO.